Ang tikoy. Sige nagtanay sa aton nga mga ka-action na nga naga-monitor sa FB. Like and share lang kita sa aton nga FB page, sa aton nga FB live. Mga ka-action ha, like and share. Sige. Yes. Good morning, Action Boy, kay Miss Jinky Dialagdon. Good morning sa mo, Miss Jinky. Dennis Richard Tibor Roma. Morales Coelho Feli Aliaza, good morning. Tita Hana Gacho Peruelo, good morning da, Tita Han. Kay Vicente Encarnacion Similiano, good morning. Kapi kami di, sige monitor sa inyong newscast. Salamat. Kay Marcy Rombines Junio, good morning man. Mase Tofago, good morning. Antonio Lo, good morning. Kay Dennis Richard Tibor Roma, thank you God for the beautiful world, for the sun and the blue sky. Ay, bongga. The blue sky, Anong for the tabo? birds and the fish. Anong tabo siya? For the flowers and the trees and the cute little butterfly. Ay, bongga. Ang butterfly, nasa mga may TikTok sa mga butterfly na. Paro-paro G. Paro-paro, Ang ano? meanings na nga may G, oh. Oo. Paro, hindi mo sa bukid, no? Kaya bukid, B. Oh, B. Huwag man islan. Wala pa. Sabad sa paro-paro. Kay Sel Marie Jocampo, good morning. Rochelle Torbella. Kanta man niyang kay Dennis niya. Ba, siguro. For the sun and the birds and the fish and the flowers and the trees. Doon, di ba mo na? Ambot lang, hindi ko familiar Nursery sa rhyme, lyrics. nursery song na siya. Galit. Sige. Sige. Kaya Michael Cordero, good morning man. Dra sa may Kabankalan City, good morning sa iya asawa nga si Sol Cordero. Okay. Kaya Raymond Manankil Medes Kapita, sige salamat, maigid nga pagpangapidra. Kaya Miss Jinky, thank you so much sa 200 stars Miss Jink. May aga ko no kay Mr. Beboy Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, kag hindi ko maklik. Alma Oligon, Sarela Samar Galeon, Emma Tingson, Ababa Obaluna, Meralyn Tibag. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagabangunan ng mga balita lokal, magapabilin sa Alert Level 3 bangod sa COVID-19 ang tanan nga probinsya kag mga highly urbanized cities sa Western Visayas sumugod Pebrero 1. Suno kay Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, nagapabilin sa gihapon nga mataas ang kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Aklan, Antique, Capiz, Negros Occidental, Iloilo, siyudad sa Iloilo kag siyudad sa Bacolod. Samtang, magapabilin man sa Alert Level 3 ang Negros Oriental sa Region 7. Sa idalom sa Alert Level 3, ginadumilian sa gihapon ng face-to-face classes para sa basic education, contact sports, fun fairs, kag kid amusement industries, casinos, bulang, kag pagtililipon. Gintong kakasang City Legal Office sa CLO sa siyudad sa Bacolod ang mga political signages nga ginalegar illegal nga ginbutang sa City Heights Subdivision, siyudad sa Bacolod. Base sa blotter report sa Police Station 6 ginkakas ang mga signages bilang pagsunod sa implementasyon sa Memorandum number M-21-023 o kon ang removal of illegal signage on the basis of joint memorandum on illegal posting of signages and other purposes. Pasado sa 11:30 kahapon nga adlaw, Enero 30, sang nagpatigayon sang joint operation ng City Legal Enforcement Team sang syudad kag mga kapulisan sang Bacolod City Police Office sa implementasyon sang mando nga pagkakas sa mga illegal signages. Samtang nagpangabay ang Korte Suprema sa LGU sa siyudad sa Bacolod nga dumilian ang mga political kag election-related materials kaangay sa mga tarpaulins kag posters nga nagamentsionar sa 2020-2021 bar examinations.
Ini ang base naman sa sulat yung padalaan ni Supreme Court Associate Justice Mario Victor Leonen kay Bar Chairperson Bacolod Mayor Evelio Leonardia na pitsan Enero 28. Nasaad sa sulat ni Leonen nga nagalaw mining ang pangabay ang hatagan sang konsiderasyon sa mga kandidato kag sang LGU sang Bacolod. Suno kay Leonen, tuyo nilang amangin madilago ng mga bar examinees kag ini ang malambot sa matawhay kag cordial nga bar examinations. Sa Rimuluan, masobra isa kagatos ang mga kuha sang bar examinations sa University of St. La Salle sa maabot nga Pebrero 4 kag 6 sining nga tuig. Masobra 700,000 nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang na-recover sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa bypass operation sa Margarita Street, Iroreco Subdivision, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Ang mga naaresto ang ginkilala kay Michael Duromal, 18 anyos, kag John Lloyd Golero, 23 anyos, nga lunsay nagapuyo sa among nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Joven Mogato, team leader sang CDEU, Sanday Duromal kag Golero ang ginakabig nga high-value individual kag akto nga nagabaligya sa police operative sang shabu. Na-recover sa ilang ginabulubanta 110 gramos sa ginasuspetsuhan shabu nga may standard drug price nga 748,000 ka pesos. Sanday Duromal kag Golero ang preso karon sa custodial facility sang Police Station 3 kag natalana pasakaan sang kaso. Ginabulong naman karon sa Teresita Halandoni Provincial Hospital ang duha ka mga lalaki matapos ginlabo sang Sabado sang gabi sa barangay Canlusong, Banwa sang Ibi Maglaona. Ang mga biktima kilala nga Sanday Leo Bendol, 53 anyos, kag Romel Marquelincia, 25 anyos, samtang ang suspect ng kilala naman kay Alvin Quilio, 23 anyos, tanan pumuluyo sa muman nga lugar. Sa inisyal nga investigasyon ni Police Captain Eric Doronila, ginaligar upod inom ang suspect ang mga biktima sang gulpi na lamang silang o kung hinali na lamang naglalisay. Sa kaaking ni Quilio, nagkuha ini sa binangon kag ginlabo Sanday Bendol kag Marquelincia. Gilayon nga gindala ang mga biktima sa ospital, samtang ang suspect nakapalagyo matapos ang insidente. Arestado ang 17 ka mga persona matapos nagpatigayon sang iligal nga pabulang kahapon sang aga sa duwa ka separado nga lugar sa syudad sang Bacolod. Preso sa custodial facility sang Police Station 6 ang 6 ka mga persona matapos naktuhan sa iligal nga pabulang las 11 kahapon sang aga sa Purok Harden, Barangay Takuling sa syudad sang Bacolod. Na-recover sa ilang 3 kapatay nga dirasa nga manok, mga bulang kag 2,150 pesos nga ginapatihan pusta sa iligal nga panahor. Arestado man ang 5 ka mga bulangero sa iligal nga pabulang las 12:30 sang udto sa Purok San Roque, Barangay Tangob, syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Station 8 Commander Police Major Joey Puerto, samtang nagapatigayon sa anti-illegal gambling operation ng mga kapulisan, naaktuhan sang mga kapulisan ang 5 ka mga pangayaw nga nagpatigayon sang illegal nga pabulang. Na-recover sa ilang 2 ka mga inugbulang nga manok, mga bulang kag kwarta nga nagabalor sang 1,680 pesos. NCR kag 7 pa ka probinsya ipaidalom na sa Alert Level 2 umpisa buwas nga adlaw. Samtang dumulo nga turista pwede na makasulod sa Pilipinas umpisa Pebrero 10. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Kagsap!
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Okay, good morning dira kay ari na kay kadamo na sang kuno Roger Sildres. Sakay Lulit Dialagdon dira kag Joe Dialagdon sa DSB. Good morning. Karina Villaflor kag Aldrich Rose. Aldrich John Uphill, Cherry Lynn Dialagdon, Jen Dialagdon. Sa ibang padiraan, ang mga pamilya ni Miss Jinky Dialagdon. Michael John Season, good morning man from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Leo Santueli Quirino, morning. Kay Melili Oligo, good morning daw sa Barangay Kapitan Sang Ramon, Barangay good morning sa Barangay Kapitan Ramon. Abi ko ano sa Kapitan Sang Ramon. Barangay Kapitan Ramon. Yes, Silay City. Silay City. Joanne Salmete Siha kag Patrick Makalipsay. Happy birthday kuno sa kay nanay niya Carme Makalipsay karon nga adlaw. Uga ar Carlota ano man? Ugar tiguro ni. Ambutan hindi ko chinde. Basta happy birthday kay Carme Makalipsay alin kay Patrick Makalipsay. Sa mga nag-watch dira good morning bala kay Ma'am Luisa Luing Melos, kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Dr. Matt Mayo, greetings to you. Homa Lumena, Lisa Joy Ilon Amoroso, kag amigo naton Torco Jongko. Jongko. Sa din na. Ari na si man si Daidy Soke. Good morning dira sa imo kay Richard Mang Agaman. Mike Jan Samolde Seva sa Moises Padilla. Mabuhay Action Radio Bacolod sa linya. Okay? Sige. Thank you. Anong kwanta? Kag Action Boy sa aton mang ka-action balagli kay sa February 14 dati lapit ang Valentine's kay February 1 na ba si Tita Wilma may ano siya may promo record ko sang term. Ano? Oo, sa may pasabog, mga sa may pasabog. So may mga love story, di ba nga pinasahi bala Action Boy. So may mo gid sila maka-join. I-visit lang nila aton Facebook page kay ara dra nga Action Boy ang mga instruction kung ano ila pagahimo. Okay? Naka-pin post man dra Action Boy. Okay. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Istorya bisan pahigugma. Pinasahi gid Mga pinasahi ko sa English mga pinasahi nga love story. Pinasahi nga love story. So nag-start actually kahapon Action Boy ang sending sang entries until February 10 lang mga ka-action Okay. Tapos sa February 14 of course kung sino man nagdaog live diri mabatian. Sa inyong sa kay Tita Wilma. Okay, amo This ganun is sa my life. love story. Oo. So ang pinasahi mga love story. ang first
place Action Boy makadaog 5,000 pesos. Uy. May pang-date na kamo. Hindi ako na pinasahi ang imong love story. Oh, paano gini pinasahi nga love story no? Oh, pareho na biya. Ano ba? Ako ya, makadamo ko na balaan pinasahi nga mga love story. Oh, imo yang love story mo hindi pinasahi aw? Ordinaryo lang. Hindi man. May pinasahi man pero light lang. Ano? Light lang ang pinasahi. Light Like lang. yung mga pinasahi, ganyan nga May- pinasahi, ganyan mo. mga... So first place ha, 5,000 ha, second place 3,000, and then third place 2,000 pesos. Kag hindi kayo hindi ka magpuli nga luhaan Action Boy, kay may 7 nga pilion nga consolation prize nga makabaton sang 500 pesos says. Okay. Basta pinasahi. Oh, pinasahi. Kung ordinaryo mo lang si love story mo, pahimuyong na randa. Mamati na lang. Hindi ako basi malay mo maka-consolation kasi at least 'di ba, nabayaran ng Hindi ink naman kag ko. papel laging gamit. Hindi ka naman ko, kung ordinaryo mo lang love story mo, pahimuyong ka lang, ka mamati sa mga pinasahi. Oh, mga action Hindi pwede ba na- last year may ginimo mo na? Hindi. Hindi ka dumduman ko Wala, nung- wala last year. Last year. Last year. Oo, last Eh, dumduman kung isa tabla ka OGT sa una do. isa siya sa mga nag-intra. Kung isa man sa nakadaog. Oo, nang taga-punta Taytay bla si sino ang lipat? Hindi siya taga-punta Taytay. Taga-bago. At taga-bago to siya. Taga-bago to siya. Si, ano bala? Si Joy... Cristel? Ah, Hindi. Hindi. Sige, may patoy ba na si Joy Cristel. Lee. Basta yung pinilipat ko sa ngala. O, pabla ni Feby. Oo, dumduman ko na. Si Feby, dumduman mo. Kaya Sa- Cristel to nila. Aha. So, So, sila to pwede nagdaog. niya na nila ipadala. Sila to nagdaog na. Siya to nagdaog. Pwede na nila Action Boy ipadala sa personal sila makadto di abi, dolong nila. Or pwede man nga i-email nila sa actionradiobacolodnews@gmail.com, small letter na tanan. Or pwede sila mag-message sa Action Wilma Sugaton, yung Facebook page ni Tita Wilma. And of course, sa Wilma Antopina Sugaton, yung personal naman niya nga Facebook account ni Tita Wilma. So, pwede gid sila dra ka. Pasakop. Pasakop. Ano yung title niya siyang Me Amore. Mi Amore. Oo. Mga pinasahi nga laragway sang pagigugma. Bongga. China all. Dear Tita Wilma, tawgalan ko sa ngalan nga Dore. Wala ka ba? So, mamati ko na Action Boy, ah. Si Action Eden, pwede ka entrada? Ti hindi goro. Alang-alang. Alang-alang na siya nga Alang-alang, saan makaintra. sa pwede? Tatagin na lang siya 5,000. Siya. Actually, na-advance pa naman sa June 1. Natag mo naman to actually yung 5,000, no? Sige lang, Okay. Sige. So, So, may chance, gusto may chance mo na si mag-join? Action Eden nga makahimo sang pagigugma nga pinasahi. Yes, of course. Ara ginay Action Boy. Kaya wala pa man mo, kundi way sa subong loveless pa siya. May loveless chance pa sa siya. 10 days nga mag-create sang istorya nga isang pagigugma nga pinasahi. Mababi real quick. Real quick. Kasi tawag na real quick. Okay, so mga ka-action, join ka mo or basta may kilala ka mo dira. Hambalon nyo sila. Natanda ka lang, natanda the love story mo, doon ka pinasahi, intrato bla. Kasi maka 5K ka pa. Standby na sa Balita National.
bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Sa Italia na sang mga balita nasyonal. Ipaidalom na sang Interagency Task Force ang National Capital Region kag pito ka probinsya sa Alert Level 2 umpisa Pebrero 1 tubtob 15. Sunod kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, ang mga lugar nga ibalik sa Alert Level 2 amo ang Batanes, Bulacan, Cavite, Rizal, Biliran, Southern Leyte kag Basilan. Sa idalom sang Alert Level 2, ang mga pila ka establishmento ka aktibidades ang inatugutan na sa 50% nga kapasidad sa indoors para sa mga fully vaccinated adults kag minors, kag 70% nga capacity naman sa outdoors. Sa Alert Level 2, dulaon naman ang implementasyon sa no vaccination, no ride policy sa Metro Manila. Ginpahayag sa Octar Research Group nga nagbalik na sa moderate risk ang COVID-19 status ng Metro Manila, Cavite kag Rizal ini sa piyak nga nagapabilin sa gyapon nga mataas ang positivity rate sa mga lugar. Sunod kay Octar Research Group fellow Guido David, mahimo pa magnubo sa low risk ang Metro Manila sa sulod sa 2 ka semana. Samtang nagapabili naman nga high risk sa COVID-19 ang Batangas, Laguna kag Quezon, bawod nga ang positivity rate ang tuman kitaas. Sa karon ang Metro Manila ang may average daily attack rate nga 23.1. Ginpahayag naman sa Bureau of Immigration nga mahimo na nga makasulod sa pungsod ang mga dumulong nga turista sa pagbukas sa mga borders ni sa Pebrero 10. Sa isa ka advisory ginpahayag ni BI Commissioner Jaime Morante nga ini ang bilang pagsunod sa resolusyon sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases sa pagpasulod sa mga dumulong nga turista nga kompleto na sang bakuna. Kapin sa 157 kapungsod ang visa-free, kalakip ang United States of America, South Korea, Japan, Australia, Canada, UK, Malaysia, kag Singapore. Ginapaimbestigahan ni Senator Amy Marcos sa Commission on Elections ang ginaligar-tuman kamahal nga sukot sa pila ka media outlets para sa mga political advertisements. Sunod kay Marcos, dapat tutukan gilayon sa COMELEC ang ini nga issue bangod nga nagahilapit ang piniliay. Antes ang hingyo ni Marcos, una na nga ginpanawagan ni Senator Coco Pimentel ang pag-usisa sa ginaligar hindi rasonable nga bilis ang political advertisements sa broadcast kag TV outlets. Nagapati man ang mga senador nga ini ang paglapas sa Fair Election Act nga nahatagan sa nga kaygaynan sa mga politiko nga makakuha sang reasonable rates kag discounts sa pag-promote sang advertisements sa media. Gindayaw sa Commission on Human Rights ang pag-aprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte sa pag-release ang 1.185 bilyones pesos nga pondo para sa special risk allowance sa mga healthcare workers nga wala pa nakabaton sini. Ginkuha na sambit nga pondo sa contingency funds ang gobyerno sa nakaligad nga tuig. Kadungan sini, ginpanumduman sa CHR ang marasing nga pagsabat sa mga issue angot sa SRA, agud mapataas ang ikayos ang health workers. Pila sa mga issue nga na-report sa SRA ang nagkatrasar kag hindi patas nga paghatag sini. Magapabilin ang La Nina sa Pilipinas tubtubulan sa Abril 2022. Sunod sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration akon pag-asa sa masunod nga 3 ka bulan maka-eksperyensya sa gihapon sang madamo nga pag-ulan. Sa bulan sang Pebrero ang pila ka bahin sang Mindanao kag Eastern Visayas ang maka-eksperyensya man sa above normal rainfall. Dugang pa sang pag-asa, sumugod sa bulan sang Pebrero tubtob Mayo mahimo may isa ka bagyo nga maglabay sa Pilipinas sa kada bulan. Nibaluan gindeklara sa pag-asa ang pag-umpisa sang La Nina sa Oktubre 2021. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Good morning, danay kay Nonoy Cuadernal, no? Junior. Kag kay Chet Zamora, kag dra kay Elvira Hilogo. Ninit Ramirez Tumimbang. Good morning, man. Kag-action boy kamyon ko lang si Sir Nanding Cuadernal. Yes, good morning kay Upod Sir man sa iya nga Nanding. wife, action boy. Yes, and happy birthday sa kay Action Jonathan Himalaya. Yes, happy birthday, John. And thank you so much, Ma'am Van, sa 100 stars. Nakaapas si Ma'am Van. See you later. Nakaingagaw, hindi nakaapas ha. Nakaingagaw siya. Sige. Standby na sa Action Report, second portion of Action Fred Salanga. Ang inyo naman din ng news team. Action Dorel Cabal. Correction Boy Duran. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.